ang aton isa diri ka resource person. Ma'am Leia, good afternoon. Si Akson Jan Diaz, diri sa Akson Radyo Bacolod, ma'am. Yes, sir. Martin Houston. Maayong hapon. Thank you gid ma'am sa imo diri nga time nga gin-share sa amon and for answering the call. Ma'am Leia, una best, taga diin gid gani ang inyong ano gid ganing lugar diyon ma'am? Ari gid kami, sir, sa Purok Balatong, Barangay Pacol, Bagong City. Sa Barangay Pacol. Ma'am, ang Pacol, di na siya ma'am ang geographical area ya. Diri ni sa Dampi sa may sa may diri sa Hanubay lang kami, sir. Hanubay. Sa Hanubay, no? Hindi ko nangyayaan. Oo, kung nalik ka sa Bilyan ng mga duta. Kung lampuwas ka sa Taytay sa Bago, diri sa wala. Oo, maliko. Kapag tumaangaw. Sige. Ma'am, ang Purok Balaton, Barangay Pacol, ano ni community, gini ma'am nga may mga pamalay sa palibot, something like that. Yes, sir. Galibot, pinadiya sir ang pamalay sa amon. Hindi ka mo ma'am do hasyenda, abi? Yes, sir. Asyenda, ginadi. Asyenda. Okay. Ma'am, anong concern nyo? We've heard, no, nga nabasa namon, nga do ginareklamo yung portika isog nga baho nga nagginapagwa sa isa dra ka establishmento. Storyahay kami anay ma'am, ano na siyang ma'am nga sa isang negosyo dra? Nag-umpisa ni sir ang ila ni nga gintuko diri ang hambal sang Pulmero is building ng kuno. So before sila yung sir yung nagpatindog sa sinanga building, wala gini sila nagpabalo sa mga pumuluyo diri sa likod sa planta na kung ano ang purpose nila. So wala sila kami tinggid diri sa amon. Nakipot na nung kami sir yang, nga dako mga planta ang gintuko diri kag nega-operate sila sa 30 kabaho. 30 gid kabaho. Okay. Ma'am, building that's first nga ipabalo. Meaning pabalo gid man sila sa publiko nga mapatukod sila sa building. Wala, sir. Wala gid sila kapabalo diri sa pumuluyo sa Purok Balatong, mapatukod sila sa kamong sinanga building. Ma'am, building ang una nila nga ginhambal, no, nga patukuron dira sa inyong area. And then after sina ma'am, ano gali ang eventually nga natabo? Anong negosyo? Anong ila ginibobra dira? Ang ginaobra gid nila di subong, sir, is nagagaling sila sa Malta. Malta, sir, ang ginakuha na nila sa San Miguel. Gina-travel na nila, ginagaling diri. So, amo na sa ang pertig at kabaho. Tapos, traditional pagit sila building na balila. So, ginagalingan ako ng samyes. Okay. Ang yes is ang ginagamit sa no, sa tinapay, mo na? No, sir. Hindi na sir yes nga ginagamit sa tinapay sa mga bikiri. I don't know kung ano na siya na klase sang product. Pertig at kabaho, sir, diri sa amon likod. Oo. So, meaning, ma'am, lapad ni siya nga sa isang building or factory? Yes, sir. Lapad ni siya. Almost 2.5 hectares. 2.5 hectares ba? Pwerte ba? Kadako galino. And ang ini nga building, diin sa namtang sa palibot sa pangapamalay? Ara gid sa sir sa higadalan, ang balay ari sa likod kagatupang. Okay. Napatungan siya. Oo, sir. Ara gid sa tunga gid sa. So, ma'am, ini nga building, ma'am, regularly ni siya ga-operate, meaning kada adlaw? Yes, sir. Monday to Sunday ginaya, sir, iya nga operate na iya. Huwag ginaya pa huwag. Tapos may time pag ginaya, sir, iya, nga kung magaling sila ya, sir, iya, hasta sila ya alas 10 ng gabi. Tapos, sir, pwede dyan, sir, ang baho, nga hindi dyan maagwanta, hindi yan maintindihan, damo na yan nagmalasakit diri sa amon, tungod sa sinang baho. May chemical sila yung ginagamit, na hindi na mo nabalaan kung ano ina. Oo. Baho lang gid, wala man gahod. Baho, aso, abo. Amoy na sir ang amon diri nga ginantos sa nga purok. Kay sa magdala sir kung ano sila, kung magaling sila, perte ang baho, perte ang abo, kag aso nga diri gatityok sa amon. Grabe nagakadto, no? Kamo gid ang direktang apektado. Ang direktang apektado, sir. Oo. Nintindihan ko, ma'am, no? Gina-imagine ko bala, ano na may exhaust sa babaw sang atop o kun digto nagagwa? Oo, digto sa babaw sang atop nagagwa ang aso. Oo. Ma'am, again, how long na ma'am nga gina-experience nyo, ginaagwanta nyo amo sina nga sitwasyon? Lawig na ni sir, halin pa ni sang 2019. Oo. Sa totoo lang sa kaduwa na kami magtitisyon, do wala gid sa opsyon ang amon nga city, ang amon nga barangay, wala gid siya sa amon.
Wala gid siya talaga sige nga daw mabulig didi sa amon nga mapahagan-hagan ang baho. Wala gid siya. Oo. Naintindihan ta, no? So, mini nakapetisyon na kamo twice. Ano lang ang reaksyon sa barangay, ma'am? Ang ano sa barangay, daging nakapangkapan, malang bala Japon, sir. Meaning, ano? Sige, kagtuan na nga aksyon sa barangay, sige ko kay kagtuan ng bisitahan ng namon, ng taon ta kung ano ang sitwasyon, kung ano ang himo namon. Basta sa amo lang kita minaya, sir, maumsat ang baho 1 to 2 days. Tapos ara na sir, mabalik naman. Oo, kumbaga do band-aid solution lang gali. Oo. Meaning napalambot na gini nga concern kay Kapitan na Ebanghelyo. Yes, sir. Oo. Nalabot na gini namon sa among kapitan. Ano ko naman balik Kapitan, ma'am? Ang ano ni kapitan, hindi to na sila maano kanya ang ila obra na iya kuno sir is business, sir, no, negosyo, gabayad mo na sila kuno tax. So sir, wala kami labot ya sir. Kung gabayad na iya sila sang tax ya sir ya, magaing ka mga amon na puro ka barangay. Ang gina-concern naman sa sir ya, ang tumuluyo nga sa likod ng building nga ina. Kagang health nyo gid, ma'am, kayong lawas. Ano mo na karoon ng income kung magkabalatian ka mo datanan? Yes, sir. Hindi man na pwede nga balon lang yan sa barangay nga negosyo na, wala ta may mahimo. Kay ang number 1, with or without that business, that community must exist. Kay ti residente ka mo da mong kalaw ay manakaroon nga mas paboranta pa yung negosyo sang sa welfare sa mga residente, dira? Yes, sir. Oo. Amo ginaya sir yung isa na mga ginareklamo. Amo na yung nag-force kay Kuya Sir ya, nga mga ayo naging Kuya Bulig sa media. Ginsaka na niya namon sa mayor, ginsaka na niya namon sa City Health. Do wala aksyon ang City Health namon sang amon nga ginareklamo parte sa kalusugan sa mga kabataan. Sa mga tigulang, especially sa mga tigulang kag kabataan, nagmalasakit niya tungod sa baho dira, yes, sir. Oo. Ang ini nga baho, ma'am, meaning kung ano gid siya, I mean blado prevalent, mahaklo gid siya, isog siya, makatuga gid siya sa pinot sa dughan, do mo na. Magsakay ka gani bala sir sa series nga Maaw, maglabay sa Samon, Maaw Roadstar. Sir, sige na ya sir nga baho nga mabatyagan nila, gareklamo ginaya sila ya sir ya. Ang tawag na di gani sa among Subo, hindi na dulunan ni Jesus sir, kundi dulunan baho na. Dahil kami manaot sa bangga nga baho. Kaya ano ba sa hindi dyan sir ang baho, hindi ko dyan ma-explain kung ano dyan nga klase ng baho nga nabatyagan namon. Ma'am, ano ngalan sa negosyo, ma'am? Sunfresh, sir, ang halan sa nila building, Sunfresh. Suncrest. Sunfresh. Sunfresh, gali na. Okay, and then napalambot naman, no. So anong inyo, ma'am, mensahe sa LGU? Ari pagid sir, may gusto pagid ko nga ipa-istorya sa imo para nga hindi lang bala sila nga ako lang ang nagareklamo. Actually, damo gid kami diri subong sir nga mga pumuluyo nga nagtipon na dapat mabatian gid sa publiko ang amon nga mga reklamo. Sige be. Ari sir, si Angeline. Ma'am Angeline, mayong hapon si Action John sa Action Radio Bacolod, Ma'am Angeline. Sir, good afternoon. Ma'am Angeline, ikaw residente ka man dira sa may Balatong sa Bacol. Oo, sir. Mga residente, galing kay nag-silo kami balay kitungod nga ang bata ko puro may mga hapo. So hindi na pwede kay advice ng doktor nga mahalin kami din. Kitungod nga ng hazardous ng mga nga lugar. Oo, ma'am. Kaya nag-hatid sir, kaya kami din sa Bacolod nag-silo subong. Ma'am, ikaw personally, dugay mo na yung experiencehan nga ang ina nga building o kung ina nga factory nagapagwa sang tuman kay isog nga baho nga makahalalit sa mga residente. Sir, ako giniting sa bagay, ako din nag-push ng last time pag petition, wala man gyapon minimo resident, ang mga residente di kay tungod nga ang kapitan din pernahan niya sang January pag renew sang pag-renew, di ba sang iya nga license ni? Yung permahan, at siya na po ang yabi mo. Nga dapat, kung wala ito yung permahan, wala na nag-operate. What? Ang ginanamin mo na guro, ma'am, ang resolution of no objection. Oo. Ginapirmahan sa barangay ang RONO, pero wala ka mo, ma'am, ginpatawag, ma'am, gin-public hearing. Wala. Balikan natin ang si Ma'am Angie dito sa may Pacol. We still have enough time, no? Nubo na lang gid, at least kuanta sila sang ila kabalo kita dugay na naging problema dala sa may Pacol
sa may syudad sang Bago. Kung di ko magsala negosyo ni. Ang ilan ni negosyo do mga ala na. No, Ma'am Angie. Oo. Ma'am Angie, both silingon, ma'am, wala ka mo ginpatawag for public hearing. Wala, sir. Wala ka kami tawag. Oo. Nakibot na lang kamo nga gin-renew na ang ila dala nga license o kung ila nga permit. Oo, sir. Kaya mo sa City Health nga kung nag-operate, buo silingon, ginpermahan sa kapitan. Pero aware naman sa kapitan nga kamo dira reklamo na kag do hindi na kamo pabor nga magsige-sige pa dira. Oo, bakadto di sa ganito is pagwanta sa sulod sa building kasi lulupa sa hindi na sa magbalik. Tapos hindi si kapitan niya hindi taga Balatong, no? Hindi, sir, taga Pacol na saya, hindi na saya kalambot sa ilalayo na to. Pero may iban nga barangay ding na lambot sa baho. Especially dito sa may barangay Lagasan ang itong baho. Okay. Kabalo ka kung maglabay ka dira example sa Bago manigapo, no? Kung maglabay ka dabla mama sa may Araneta sa isa ka brewery ga isog man ng baho. Pero ti sila dala do wala na di galing mga residente gidamo sa palibot. Kamo di galing napalibutan gid sa mga pamalay ang ini nga building. Residential, sir, mga boss nga adre na nila yung patindog ang building nila kay residential na di. That's one thing, no? Amo pa ginatanig imunuhon kung community na da nga may mga factory nga kaangay sina. Oo, na din nga ginagbalya, sir, buwag bodega lang gid ko, no? Oo. Tapos sunod na ginutangan na sa mga machine tag mga tapos inoperate na ginimo na nila yung maltahan to hilimuan sang yes. Ma'am, generally, no, kami medyo ipikos tempo, we'll try to contact this one and communicate with this one with some agencies, ahensya sa gobyerno. Kay kung ang barangay, wala, I don't know, balikan na montes, ka na mo Yes, ma'am? Hopeless na yung mga takode. Ang resident, hopeless na niya kung magpalapit kami gyapon sa barangay. Hindi na kami gyapon pag noon. Kaya post naman gyapon nila ang ila. Abi, no? Pero importante si Ridri nga dapat mahatagan dala sang aksyon kay ti kadugay na naging problema dala sa inyo. Years Gani. Nagalin kami gani itong trabaho ni. Iti arangan diri mga kami gyapon matiner kung ang mga naman sa kabataan kung yung bisa ng doktor yung basa ko niya sir mo nga delikado sa baga, especially sa mga sa mga tigulang amo gyud advice ako. Dapat ni ang City Health makandak gid sang bala nga may proof bala nga hindi ni dili healthy nga sige pa na di. Ako na mo ni sa hilaya sir hamot wala sila ya kuno may napanimahuan magadto di sila. Wala do sila gatiner. Kay wala sila ya everyday dira. Kay subo sila ang tingliso na ning hangin Burmans diri na ni sa mga balay baho ya sir. Susubo mayo kay aras dalan ti mag na niya magliso na ning hangin diri na niya sa mga pamalay ya sir. Gani mga na. Di sa mga pamalay. Ang puti mo nga nilaban maitom. Ako I understand gid no sa mo sina no kay ako ya very gid ko sa mga residente gid. Pero ma'am, kuanta na lang ka no kamo drabi. Anong inyo final nga panawagan like sa Kapitolyo sa gobernador sang probinsya abi kung hindi man da masolbar do locally. Anong panawagan ta sa gobernador man ka sipla ka ahensya sang gobyerno? Kami sir, yung panawagan ni kami sa publiko nga kung mabuligan ni kami nga masolusyonan ang problema diri sa Purok Balatong Pacol tungod sa baho maramo na sa mga kalamatay, mga katigulangan, mga bata may sakit, baho may disability. Kami nagkapangayo kid sang kaluoy sang gobyerno nga pamatian ang mga kubos kumatagaan gid solusyon ang problema nga ginapangayo namon diri. Ma'am Leia, thank you so much gid ma'am. Tisingan man namo nga mo ni kasarang no nga mapanamot ini concern kag mabuligan naman residente dira sa may barangay Pacol. Madamo gyud salamat man mayong hapon. Yes. Madamo gyud salamat sir. Action Reports Afternoon Edition. Sige na sa mga residente dira kung makachimpo kami kag ihatag tani karon kay News Direct base pala matsempuhan ka makadtuan gid ang area para makita ginaton ang sitwasyon digto man mismo sa barangay Pacol. Alas 5